Pagkatibhag sang duta kay pagagawa sang dike sa suba sa barangay Balabag, Pavia, ginaimbestiga na sang barangay. Ining gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Nakalabot na sa atensyon sa punong barangay sang Balabag, Pavia ang nagakatabo nga soil erosion sa kilid sang Aganan River sa barangay Balabag. Sunod sa punong barangay, nakapadala na sila sang sulat sa LGU Pavia na tuhoy sa nasambit nga problema. Soil erosion is ginagyan sang tubig kung sa diin dira ang outflow sang subdivision nga diri sa aton nga barangay. Paimbestigaran naton, so gingdala naton sa proper venue, no. At least maaksyonan ini kung ano gid man para hindi siya mag cause of damage nga dako-dako. Bangod sa outflow sang tubig diri sa subdivision sa bahin sang barangay Balabag, Pavia, makitaan nga natiphag na ang duta kag nagresulta pa sa pagkaguba sang dike diri sa bahin sang Aganan River. Suno pa kay Hirada, bangod sa pagkatiphag sang duta, naapektuhan man ang dike nga nagapugong sang posible pagbaha. Padalaan naton man ang DPWH nga kung sa diin sila anda ang nila nga project kung nami gid kung makatuan nila kag mabisitahan kay sila ang expert dira when it comes sa technical kag sa construction. Nagpasalig man ang barangay nga ila tinguhaan nga maka-coordinate sa subdivision sa diin ginatudo nagahalin ang outflow. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.